Sa number 8, Senador Imee Marcos ang nagapamuno sa pagpanagtag sang 6 million pesos nga balor sang assistance for individuals in crisis situation sa syudad sang Bago. Sunod sa senadora, tig 3,000 pesos ang mabaton sa mga 2,000 ka mga benepisyaryo. Pero sunod sa Department of Social Welfare and Development Coordinator para sa 4th District nga si Angie Helongo, 500 ka mga benepisyaryo gikan sa Bago City kag 500 naman gikan sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad sang 4th District ang nagbaton sang ayuda kaina sang aga. Ini sila mga nagakinahanglan sang bulig medikal, mga PWD, kag nahalitan sang kalamidad kasubong sang bagyo kag sunog. Ginalauman nga makabulig ini pian-pian sa ilang mga kinahanglanon, labi na sa tunga man sang kamahal sang balaklon karon. Nagapanagtag man sa kabataan sang Nutriban. Nagikan man sa hamtik antike ang senador kung sa diin ginpatigayon man ang pagpanagtag sang ayuda nga 6.2 million pesos sa 2,075 ka benepisyaryo. Ginpahayag man ni Marcos nga may 5 million pesos nga assistance gikan sa Department of Agriculture nga pwede ma-avail sa mga LGU para mabuligan ang ilan na halitan nga agrikultura. Sunod sa iya, sarang makahinyo sini ang mga alkalde nga yadto didto kaina. Ang syudad sang Bago mag-avail sini sunod kay Mayor Nicolas Yulo para sa dugang equipment sa ilang fisheries. Narito tayo para mag-distribute ng AIDs kasi alam natin yung Bago at yung iba't iba pang lugar ng 4th District na salanta ng bagyo. Matagal na yung audit pero marami hindi pa nakaka-recover. And I'm also here to find out the agricultural needs kasi marami rin nasiraan ng palay. 5 million each for the mayors who are here because nga ito yung problema natin. Maraming nasira na ani nung bagyo. So it's very important i-compensate natin yung mga farmers kasi wala na silang pera magtanim ng second round.